Nagpanugyan ng Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Office o Cdrrmo nga mag-alimat kag maghanda kasunod sang pagsulod sa Tropical Depression Verbana sa Philippine Area of Responsibility. Sunod kay Mr. Darwin Papa, Disaster Response Division Head, ginpahayag sini nga lauman ang pagtupa sa mabasog nga ulan sa syudad kasunod sa ginalauman nga paglandfall ni Verbana. Bangud rin nagpatigayo na sang pre-disaster risk assessment ang Cdrrmo kahapon Nobyembre 23 bilang kabahin sang preparasyon. Dugang pa ni Papa, yara na sa blue alert status ang syudad kag naka-standby na ang resources ng Cdrrmo, ilabi na ang Search and Rescue Retrieval Unit kag iban pa. Samtang wala naman ginarekomendar sa Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Office nga magpatigayon sang mandatory preemptive evacuation ang mga barangay apang ginapanghanda lamang ang mga residente nga nagapuyo malapit sa mga major waterways nga magpreparar para mag-evacuate in kaso magsigisigi ang pagtupa sa mabaskog na ulana. Report nagikan sa Iloilo City inis ka K5 Jenny Kawihunan para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.